gracious Father, we, the Ilonggo Caps, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning! Welcome na sa ika-48 episodes sang Ilonggo Caps on Air with Radyo Ogyon na Santa Barbara. Happy Tuesday morning, everyone! Welcome na sa aton sining programa nga nagadulong sa mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sa Iloilo. Yes, nga wala sa liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. Diyari kita subong sa adlaw nga Martes. Ako Martes nga adlaw tinda sa Banwas sa Santa Barbara. Hindi ta gina pwede malipatan. Tinda sa mga gapaninda dira June 18, 2024. Sa ngalan sa aton Officer in Charge, Police Colonel Bayani Razalan. At sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo. Inyumin kaupod sa subong agang inyong mga kabalikat. Sa technical side, kabalikat Patrolman Kenneth Ang. Of course, ako naman, Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Yes, ako naman, Police Corporal Vicente Blues Jr. Kaya shout-out na kabalikat Erwin. No, si Mr. Gerard Castor, no, ang aton dira nga barbero, no? Dira sa may Bangga Merlo, Santa Barbara, Iloilo. Kung gusto niyo na magpagunting, so ara dira sa subong kung sino dira sa mga tropa nato ng Wiling, ara dira sa subong sa aton sining studio. Yes. So, good morning kita, sir. And of course, Tuesday morning kita kabalikat Vincent. Basta pizza 18 sang Hunyo. Birthday sa aton sining provincial director sa subong adlaw kabalikat Vincent. Music maestro. Siyempre, basta birthday is my birthday song kita. Yes, happy birthday guys sa aton sining officer in charge, Police Colonel Bayani Razalan. Happy birthday, sir. Kag sa tanan nga nagaiwat sang ila sining birthday sa subong adlaw. Kagadasig lang kabalikat Vincent, no? Timing kid, no? In just 2 months or manog 2 months buwas. Yes. Ang aton sining officer in charge. Yes. Is naka-birthday siya diri sa aton sining provincial headquarters. Hindi mamangkot mo sa edad ni sir. 35 na siya. Yes, sir. 35 years old. Sir, no? Happy birthday. Interchange lang ang 3 kag 5. So sa liwat, no? Happy birthday kids sa aton sining officer in charge, Police Colonel Bayani Razalan. Kag sa bugos na persa sa Iloilo Police Provincial Office ang nagatamyaw gid sa iya sining kadlaw. Yes, sir. Keep safe always and may our God ever bless you.
Yes. Kakatungan sang birthday sa aton sining officer in charge sa Kabalikat Vincent na may giniwat sining Eucharistic Mass sa Subong or bago lang ginatapos. Ante sa aton sining live program sa Subong aga. Aton nga ulay naman no, sa kadlaw sa aton sining provincial director. Yes. So sa tanan nga kasilberar haganagan lang ha. So Kabalikat Erwin, kamusta yang imong adlaw? Yes, okay man na Kabalikat Vincent, no? Siyempre, every day is another day, of course. Every day is a blessing, no? Kaya new life, siyempre, new day. Basta tanan bago, no? Kada adlaw. Yes, Kabalikat Erwin. Amo na ko nang bali lang, yesterday is history. Yes. Tomorrow is mystery. Okay, pata kabalo mo. But today is a gift. Yeah. That is why it is called the present. So dapat naton nang i-treasure, no? Yeah. Ang kada adlaw naton nga nagakabuhi kita with a purpose. Hindi nga magabuhi kita no nga magpalain or mangguba sang aton nga isig kapareho. Yes. Ano blano kami ito naton sining kabuhi nga mapuslanon every day. Oo. Kaya sa mga balo basi buwas why ka na. Nagpatindog ka lang da or kung ano sa bagay Kabalikat Erwin. Kitabi tagsa-tagsa sa aton may ara yang nagkasari-sari man nga sahi sang kamatayon. No kun din kada yang akwaon akon imo na imo na chimpong baga hambal sang kauturan pa naton kun dira lang hasta imo kandila dira ka lang hasta. O mera nga nakadasma tapos na stroke or ano dabi mera nga nagtulog lang tapos way nakabugtaw. So sari-sari so that is why dapat i-tune in ginaton aton sining personal relationship with God no? Para in case nga kung madula na kita ready na kita ya. Yes, ang balkan ni Father Inigo Kabalikat Vincent. Yes. Aton sining mas celebrant no kagina Eucharistic Mass no diri sa IPPO headquarters. Na ang kabuhi nato no is second lang nga gift no sa aton sining Ginoo. Ang una na dira is heavenly naton sining heavenly life. Yes. Ang una naton nga regalo no sa aton sining Ginoo. Dapat makabuhi kita nga langit noon nga pagpangabuhi Kabalikat Vincent. Yes, Kabalikat Erwin, kagaginbugayan kita no kay kadungan sa aton sining Eucharistic Mass. Kadungan ka namin isang chimpo Kabalikat Erwin. Oo. So kaapon nagagumgum kita ginulan gid kaapon. Kagapon. O kagang aton nga world class technician kapon I think nabasa gid siya. Oo, nabasa. Pero lagad siya 20 bla. Ito. Pero bakit natin road safety tips mo nito man sa yes. mga grabe nga mga nipad kagapon. So na dapat kung magabiyahe no gid maghalong. Yung paghalong gid kaga siyempre proper attire. May mga protective gears. Kung baga Kabalikat Erwin ipasulod man nato na tawag nga common sense Abla mo na gid bala mga dasig kag madanlog sige mo pa. Hindi mo na mabawi mga kabayanan so muna kapon. May ulanon apang subong no. Manami ang chimpo kag syempre birthday sa aton sining provincial director. Kanami no kag nagaugyon gid ang panahon na Kabalikat Erwin. Yes. By the way gali no Kabalikat Erwin ginagrade gid nato ng aton sining mapisan man no nga regional directors ang Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jack Limpayos. Yes, good morning sir. Sa tandra nga kumang group kag tanan nga regional staff no. Good morning dira sa inyo tanan. Yes. Sa tanan naton sining mga Ilonggo Cup sa lindra sa Premier Distrito sa aton sining probinsya, sa 1st District hasta sa 5th District sa norte nga bahin sa aton sining probinsya. Good morning kid. Lakit na aton sining duwa ka mga mobile force companies no dira sa Banwasang Tigbawan, nasubong man sa Banwasang Sara Iloilo. Yes, of course no sa tanan-tanan naton nga mga pamuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo, umpisa sa aton sining mga mamumugon sa kabukiran, padulong sa aton sining mga mangingisda sa kadagatan kag ikaw no sa nagapamati sa subong adlaw kung ano man ang status imo sining pagpangabuhi no. Good morning na sa imo dira. So ano panginahulat nga hulat-hulat naton dira no kung nagapulupungko ka lang dira bagwa na sa nga bakante nga tasa kung timpla sa minidit nga kape kag magpamati no diri sa aton sining programa Ilonggo Cups on Air no kay kita pagdulong naton sa inyo mga balita, impormasyon, proyekto kag inisyatibo sang inyo sining mga Ilonggo Cups kag no sa mga mainit-init kag nagabaga nga balita sa subong nga aga halin diri sa hulot balitaan sa Kabalikat Multimedia Convergence Center. Kabalikat Erwin. Yes. Moment Kabalikat Vincent, umin ka po natin dito ang hepe sang Sara Municipal Police Station. Ang sa sining nadakpan sang isa sinika persona nga nagataklo sang armas uthang. Kaga siyempre sa aton sining pagbadayon Kabalikat Vincent magahatag man kita sa mga tips and reminders sa aton sining mga live viewers sa subong nga aga. Ang sa sining siyempre mga crime prevention tips naton. Yes.
Kaga siyempre mga pila ka mga reminders no sa aton sini nga mga motorista. Yes, kag sa subong aga before we proceed no sa ato before we proceed. Of course. Before kita mag-umpisa sa aton sini mga topiko no sa subong aga, kadto na kita sa aton sini nga mga greetings no kag by the way, good morning no. Ahoy PNP no, PCR nga nagalantaw sa subong aga no. Blessed Tuesday morning kita siya tanan. Thank you so much, Gid. Yes. God bless man sa inyo dira. Kag sa aton galing upod diri no. Kay Zevi Bu no, kay Patrol yes, Woman. Good morning, Maria Rina Panes Diwate na rin no, nalipat gid ko no sa imo. Wala ko naka-greet sa imo personal no. Belated happy birthday happy birthday gid no. Belated happy birthday kita kay Kabalikatina. Oo, nalipat kita birthday ni Kabalikatina. So sa Biyernes. Oo, wala kita na. Why kita sang spaghetti? Wala na ikiti lampas ng birthday ni Kabalikatina. Pero pwede pa maingabot kamusta ka dira Kabalikatina? Update man kami dire no kung kamusta ikaw dira. We're hoping no nga ikaw naka-establish ka na dira. Kag okay ara ka sa maayo nga kamot kag kaimtangan Kabalikatina. Kag always gid nga maghalong kag lungan gid aton sini nga Kabalingon. Kay naidlaw gid aton sini nga first class technician. Oo. Kag nga aton siyempre nga Public Information Officer at the same time spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office, Police Major Rolando Aranyo na naidlaw na si Sir kay Kabalikatina. So may time ka ma-share ka diri sa aton nga studio no, kaya welcome kay diri all the time. Kadto ikaw kag ginagreet man nato no si Ma'am Geraldine no nagalantag sa subong aga. Aton admin kay dugay-dugay may lingaw kita Kabalikaterwen. Grabe sa aton sini nga mga greetings sa Kabalikat Vincent. Naka-standby na sa linya no aton sini mapisan nga hepe sang Sara Municipal Police Station. Ako sa isa naman ka persona no tigayon sini nga madakop sa sini nga violation or nagbayular sa Republic Act 10591. So yara na sa linya si Sir Kabalikat Police Major Judgen Swigay. Sir, good morning. Kag welcome diri sa aton sini nga programa Ilonggo Caps on Air with Kabalikat Erwin kag Kabalikat Vincent. Good morning sir no sa mga naglalaki. Okay, thank you so much sir sa imo sining tempo sa subong aga sir no. By the way sir, kamusta dira sir ang aton singa tempo dira sa banwasang Sara sa subong sir kay diri sa banwasang Santa Barbara is medyo mapangpaang na or grabe naman ka singka lang aton sining haring adlaw sir. Sa subong sir no nato na tempo diri maayo naman kay man ka ulan. Okay. Anyway sir no, ano oras bala nato nining nadako pang aton sining suspitsado nga nagabaylar sang Republic Act 10591 o kon pagupot sang kon pagtaklos sang armas totang sir Kabalikat Police Major Swigay sir. Na ano natin sir no na kabagan kita information city kanina kung nauna pwede po. Then gamit may aga ng palikot sa nandiyan ng mas, no? So, immediately, na kapulisan, nag-take this ng tira, ng pagkamakito sa area, and ato na manapon ka, makikapin na 45 na kalit of pistol. Ang may duwang siya ng gasin ka ng 13 night nation ka duwang kita ka kagyaman masiyong sa kwenta kandidat 45 pistol. Ano ning rason kung sir nga nagapinalupok ining nasambit sining suspitsado sir? Ang ating suspitsado no kainom siya. Bugole. Tapos sa pagkakaroon sa administration, may iakal man sila na daw personal man sila na natin sa atin sa atin team. Ano ni sir lugay na ni kuno ginimo sang suspitsado sir ining pagpinalupok sang sining armas nga 45 nga ni sir? Sa subok at sa record natin dito ang natin na suspitsado isang mga sumbong ng law na record
Ang ano no sir nga suspitsado nga nato na dakop nga ni sir is may mga pending case man ni siya or may mga complaint na prior sa sini nga insidente sir? Wala detention recording na regarding na complaint against me. Okay. Okay. Sir, sa subong nga mga tinion, kamusta ni ang status sa aton sini sir nga suspitsado sir? Sa subong sa upon na police station na post naton pending siya sa ila pagsakan naton ng kaso o kasi niya. Okay. Okay, thank you so much sir sa imo sining ating po sa subong aga sir no. Mensahe na lang naton sir sa mga pumuluyo naton kay bisang iba niya isang pagpinalupok is normal lang nga which is nga makabayular gino sa aton sining alay. Mensahe na lang naton sir sa mga pumuluyo naton ilabi na gid sa mga pumuluyo naton dira sa banwasang Sara angot sa sining intensified campaign naton kontra armas utang sir. Kabalikat Police Major Swigay sir. Ang ating kampanya against arms no continuous engagement sa pagkakaroon no kaga pinapanayo sa ating mga kumuloyo na di responsible natin at ang siya ng mulago na kabuhi ito kung hindi siya patamit ng tayo. Okay. Thank you so much guys sir sa imo sining chimpo sir na once again congratulations guys sa pagdakop sa sining suspitsado nga nagapinalupok dira sang iya sining armas. Thank you so much guys sir. Kabalikat Police Major Julian Swigay sir. Yeah, yes sir. Thank you very much. Yes sir. There you have it mga kabyanan, ang Chief of Police ng Sara Municipal Police Station, Kabalikat Police Major Julian Swigay. Muna pala kablikat Vincent, nung abisang iba niya is normal ang magpinalupok sang armas. Abin nyo lang. Abin lang nila, no? Which is nga dako ni nga kaso, no? Sa pagpagkatubang sang Republic Act 10591 o kung pagupot, no? Kag subong man, pag ano dira sang inyo sini nga armas utang, ilabi na gid sang kung wala sang nakakaigo sini nga lisensya. Kung may lisensya pa is bawal magyapon nga magpinalupok kamo dira. Kaya mo na balang risgo kablikat Vincent, nung magpinalupok kamo dira nga malapusan bala darang mga inosente nga mga individual nga maiguan sang inyo sini nga mga bala dira. Yes, actually no ginasala man na no mandergo ka man na sang damo sina nga mga background investigation no before ikaw i-issuean no sang armas. Iti ini dumay ginapili lang hindi man sila nga tanan-tanan naton nga pamuluyo dira makuha sang iltap no or tanan-tanan dira nga permiso para nga makaarmas lutang no kay da proteksyon ay. Like for example no una dira kung ikaw ang businessman ka no amo na sa no tagaan ina sang permit nga makaarmas lutang siyempre kumbaga may purpose no protection sa imo personal kag sa imo sining business no amo na nga may ara kita pipila no ka mga kauturan nga gina-isyuhan kag magluwas sa mga brothers in arm naton nya Kabalikat Erwin sa mga comrades naton in the service automatic na kay may mga personal or kumbaga issue by our government no nga mga firearms. So that is why mayara na automatic nga nakapar na or property acknowledgement receipt sila nga nakaptan no sa sining firearms nga nakaptan nila but sa aton sining mga kauturan nga mga civilian. So pililion lang gid no ang ginasyuhan sa sining iliga sang sining armas lutang kag ikaw dira no o kung halimbawa wala ka man dira sang kung ano gid nga kinanglan gid personal sa sining armas hindi na lang kita magupot kiti banda kisaya Kabalikat Erwin pisog-isog na lang mo siga-siga dira na kuno may armas nga kamo dira nga ginataklos nga which is nga mo na maka pagguba sang inyo sining Boss the Vlog pa gani once nga madakpan ka mo dira nga nakataklos sang armas nga wala sang nakagigo nga lisensya magluwas sa Boss the Vlog Kabalikat Erwin okay lang kung ikaw yung mabiktima sina no kay imo armas. How about di kung na-misplace mo? Kagin ang pangan sa mga kabataan mo na o kaya nablusan mo, kagin na himo lang pangan, gintiro-tiro ba o gintutok pa sa asawa mo. Amo na okay sa magkakosong mga accidental firing sa mga disgrasya kag iban ginagamit pag maghikog. Yes. So nagarisgo kung may ginauptan ka mo drang armas, kag mapailabtan sa inyo sining mga kabataan, aksidente lang gid ang maabtan. Siyempre kung aksidente karon kag magdula ang kabuhi sang imo sining pinilangga, hindi ko madamay darang iban tig sino ba nabilibog no kundi inyo man sa gihapon. Yes, correct Kabalikat Erwin kag wala sang una nga paginulsol no sa uli gina-perme. No kay ikaw da kun illegal ang imo armas kag mamputikan sa aton dira nga mga Ilonggo Cubs no watch out lang mo dira no kay anytime
no pwede gid naton dira applyan sang search warrant kag kibuton ka lang dira arestuhon ka na. So that is why kung pwede ba lang naton na masurrender sa pinakamalapit naton nga mga police stations no dira sa aton lugar. Actually kung ni-surrender naton wala kita sang kaso no pasalamat gani na nga aton dira nga mga hepe, ang aton dira nga mga Ilonggo Cops or aton dira nga mga kapulisan once again surrender na ninyo kay kumbaga buhay ng libog no sa aton dira nga area of responsibility kaya kalabanan sa mga kotoran naton once gani nga may armas lutang kung hindi gani kainom buot-buot kung makainom na gani makainom na sang agwa di pataranta gapangangkat na naway Tay kung magawin ang kataway mayulo kung way sa mahisog mo sa inyo kung magbakal dara sa kundi resulta krimen kag insidente mas mayo na lang wala ka mo sang ginauptan dara ang armas kang iba na bino nga way kita kabalo na sa mga risgo dira mas mayo kung mayara ka mong armas dira ko kapin pa kung brand new man ina ate sa inyo baklo no kompleto dapat sa papeles kung sa pag-acquire dira is may mga proper orientation dira kag makina may nalungon ka mo dira no sa pag-uyat sina sa pag-handle sina kag may proper seminary na no may neuro exam pa kanina agod nga mabalaan ninyo kung paano ang paghalong sang inyo sining armas compare sa iban dira nga mga individual nga kung may armas kang nauptan ilabay na gid kung paltek di siyempre way kaya kabalo ang iba niya binya okay ako may armas lang mapitik-pitik lang da nga which is nga magakos ang disgrasya kag insidente subong man sang krimen. Yes, so bala naman na naton kabalik at Erwin nga kung when it comes sa mga legit nga mga gun store hindi man na magbaligya kung wala mo na applyan sang iltap. Abot siling na legal na yatanan. Kag ginamay mga serial number, kompleto na yang inang armas lutang. Kagagasto ka balikat Vincent nung mag-procure ka sang armas, no? Aside sa mahal nga daan subong ang armas. Ting iban daw way man. Pa, di ba? Ang iban way magasto. Di ba once nga madakpan ka dati kundi way ka tod gasto pero libog naman ang may dulot sa imo sila kaugalingon. So mo na no in other words ang paltek nga na homemade no wala sang serial number wala hindi na authorized no mga kabyanan. So ang purpose na gid sa naya makapatay no sa imo sig pariyo mapatay sa imo kaugalingon makahalit na si mo boss damlag mga kabyanan. So that is why no gina-discourage ginaton ang aton dira nga mga pamuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo nga likawan ang paghupot sang armas lutang kung hindi man kinanglanon no kung wala ka man diya sang dako nga issues ka buhi mo. Way man kita sang national threat dira karon nga may away pangkalibutanon karon way man kundi way man sang world war. Gani? Kasi no mabida kundi ang iban nga mahubog na ganete mo na uyat sa armas kaysa sila pa mismo maksidente or mga self-inflicted pa rin isa or sila man mismo makatiro sa ila sining kagulingon is because man sang carelessness ang paguyat sang armas nga wala sang nakakaigo sining knowledge kag o kon ihibalo kapag proper nga pag handle dira sang inyo sining mga armas utha. Yan kay may ginasulod kita dira nga mga patakaran na hindi lang yan sila nga may armas lutang ka okay ka na. So dapat may mga proper orientation na rin mga kabataan. So correct. Hindi basta-basta nga pinalupok lang dira no nga anytime mo gusto mo yung magpinalupok okay lang. Kasi nga maka ano pa dira iban mga kabataan rin mas inosente pang isa maigo sa mga stray bullet ra nga iban ka pinalupok sa babaw. Which is dako ina nga hasol or dako ina nga risgo nga may individual nga maiguan sa inyo sini nga pag pinalupok dira. Imagine na ka balikat Erwin pungko lang ta bata mo kibot ka na tumba. Gali mo ya kay nalapsan sa bala doon. Sa may mga stray bullet no, ra sa mga pinalupok sa babaw. Sa mga katuran naton nga irresponsable. So muna dapat siguruhon mga kabyanan kag kung may ara ka man da armas nga may permiso, may permit butang mo sa injakto. Hindi nga kung may armas karon nga may permit sagad mo tulot close da. Kay may permit to carry ka naman dira kag butang sa lugar. May marami ban permit nga pwede mo dala outside sa imo sing panimalay, separate man sa nga permit. Kag may wise ang permit to kill, no? Yes. Way pa nagyapon ma-approve or way pa nagyapon ang purubahan. Kag may armas karon may lisensya nga pwede ka nakapatay nga which is nga hindi pwede gid. Yes. Siyempre bawal na kag siyempre sino man abi no biska na although nga iban nga panago sa aton sining alay apang sukton ka man gyapon sa imo sining konsensya. Yes, correct balikat Erwin. Sa oras nga alas 10:36 na sa aga, so kadto na kita sa aton sining nabilin nga mga commenters. Kay Mystic Mac, thank you so much. Gid kag may pag-greet si pa-shoutout si Sebebu. Gina-greet ko lang happy birthday kay Pat of Damin. So happy birthday. Happy birthday kid. More birthdays to come. Kay Mystic Mac, thank you so much gid sa pag-monitor sa Subungaga kay classmate naton. Kag ang Saraga MPS no naga-monitor gid sa Subungaga. Thank you so much gid. God bless. Kay Baby Jap no kay Mama Panagito no mayong aga mga sir watching from Concepcion MPS. So hindi ta gid malipatan ang Pandi Asukar Erwin. So thank you so much gid Ma'am Baby Jab no sa pag akomodar sa aton dira
sang during sang aton sini nga no gani Oo, kabalikator sa PKB no. Oh, yes, sa kapikag balita naton dito sa Vanuasa nga Concepcion. Okay, thank you so much Ged kagang kay classmate dira Divine Dividina Bernabe. Nagalantaw Thank you so much Ged. God bless. Kagang Dingley Municipal Police Station nagagreet Ged no sang isa ka happy birthday sir Police Colonel Bayani Rasalan. God bless and good health to you and your family. Thank you so much Ged Dingley MPS. Si classmate Mystic Matt no diragalay sa Vanuasa nga Barotac Viejo. Yes, thank you so much Ged sa mga serbisyong tampan sa Protaknon. Shout out dira sa inyo. Kay Jubon Palomo, good morning watching from Dueñas. Thank you so much Ged. Kay Emma Armido Masyado, good morning Kas kaga sa imo upod, God bless. Thank you so much Geda Emma Armido. Good morning. Armido Masyado. Yes. Kay Ma'am no, basta magay sa ibutante no. Good morning mga sir watching from Kingdom of Saudi Arabia. Yes. Wow, good morning kita kay Ma'am Nova. Yes, guys, sa tanan man naton dira no nga mga partner no nga mga OFW. Yes. We salute you no sa inyo sining kaisog. No, para nga ang Tagalog pang term pakikipagsapalaran. Yes, mga modern na heroes man nato ng aton sining mga OFW. Yes, kay Manong dira kapid no kay Jovel Druilo. Ang pinakabaskog man dira nga mekaniko sa Tagbak Haro, Iloilo City. Particularly dira sa may Tagbak Terminal. Nong thank you so much gid sa pag-monitor sa Subungaga. Kay of course sa imo nga partner. Yes, ang galantaw man dira si Miguel no Ronabella Vilasa Rojo dira sa Victoria City, Negros Occidental. Naman ba gaplan na. Ano lang. Okay, si Ma'am Abs Genovs nagalantaw man sa Subungaga. Thank you so much gid. Pa-shout out sa Genovia family no. Thank you so much kay Ma'am. Wedding anniversary nila? So kay pag-greet mo sa amin 6 years civil wedding anniversary. Wow. Okay, happy anniversary kid. Wedding anniversary sa inyo dira no kay Ma'am Abe kag kay classmate Michael. Genobs. Yes. So God bless always. Sa pinakagwapo isa sa pinakagwapohon no no sang mandirigma. Mabuot. Tapos plapitan. Yes. Damo ni kwarta. Kay classmate Michael Genovia. Good morning kid and happy 6th wedding anniversary. Yes. God bless. Kag Luffy Di Luffy. Luffy Di Luffy account. Shoutout kay Luffy Di Luffy. Okay, shoutout kay Luffy Di Luffy. Yes, thank you so much gid Ma'am Abs no. Kag God bless kita no dira sa kag sa tanan-tanan naton dira ka mga Ilonggo Cops sa may Putotan Municipal Police Station. Yes, good morning itara. Kapungna sang ila sining officer in charge no kay Sir Jersey Besas. Yes. Sa aton sining mga dugang sining mga shoutouts or may mga pa shoutouts pa kumandira. Pwede ka mo kingabot no samtang gawing aton sining program this morning with Ilonggo Quezon Air over Radyo Ogyon Santa Barbara. Kasi mapatian man kita no sa inyo sining mga radyo dira no sa FM radio set inyo dira sa 106.7 FM. Yes, DYIS no pasalamat kita no kabalikan Ruin. Of course sa Chief Executive Officer sang Santa Barbara Ogyon page o sang Radyo Ogyon Santa Barbara Iloilo no kay Honorable Mayor Dr. Dennis Superficial. Sa aton dira nga station manager. Kay Sir Boboy Sokal dito no. Good morning dira. Kay Mama Zoila Cordero. Sa aton dira nga technical partners. Kay Sir Genesis Demilio. Good morning gid. Thank you so much gino sa tandaan ninyo or tandaan nato no kada Martes. Aton sining programa Ilonggo Quezon Air kada alas 10 to 11 sa aga kada Martes. With nakatayap kita no or nakaukap kita with Radyo Ogyon Santa Barbara. Yes. Siyempre mapatihan sa inyo sining mga radyo 106.7 FM. Yes, kagang ato sining nga kapay kag balita. No, every Monday mera kita from 11 to 12 noon. Kaga of course no Miyerkules, Huwebes and Biyernes nga adlaw mga kaabiyanan. Yes. Pa si Jackie kahapon way kita ka program no kay may mga series of activities kita nga ginapartisiparan sa aton sining activities no diri sa IPP headquarters kahapon. Yes, kahapon ang pag do National Holiday man. Yes. Kaya ang nagsaulog ang aton sining nga mga kauturan nga mga Muslim no sa Eid al-Fitr. Yes, kag Eid Mubarak no sa aton sining mga kauturan naton sining hindi Eid al-Fitr no Eid al-Adha. Eid al-Adha. Kahapon nga adlaw no or Feast of Sacrifice no sa aton sining mga kauturan nga mga Muslim brothers naton no kag mga sisters naton diri sa aton sining pungsod Pilipinas. And of course, kabalikat Vincent, sang last week lang nag-celebrar kita no sang Independence Day. Amo na bala nung kada tuig nung napanomdom gid sa aton sining mga nakalamatay na mga national heroes naton nang pagpalangga sa aton sining pungsod. Hindi na pagbayaan no aton sining pungsod kay iba na bi makapabroad na is ano na. Goodbye Philippines.
So aton sini nga mga kauturan no nga ginabalik no sa aton ini nga ginakomemorar. Komemorar naton. Yes. Agod nga hindi naton malipatan no, ang pagpalangga sa aton sini nga mga national heroes sa aton sini nga pungsod Pilipinas. Yes, ang mamatay nang dahil sa iyo. Yes. No, i-sacrifice no, iaalay ang sariling buhay. No muna no sa aton sini sa Philippine National Police no kabalikan Erwin. No, it is considered man no as one of a noble profession. No kabalikan Erwin. Kati ko ang baga mo nga balblan nila nga buhi ka pa ang piyak sa piyakan sige mo sini nga TL. Ara naman sa lulubngan. So muna no sa aton dira mga comrade in the service, padayon lang no, we salute you sa tanan-tanan ninyo dira nga mga duties and responsibilities inyo sini nga pagka-obligar no, sa pagserbisyo sa aton sini nga pungsod Pilipinas kag sa tanan dira sa mga kauturan man naton dira nga mga Ilonggo Caps no sa bugos nga probinsya sa Iloilo sa pagmaintenar sang kalinong kagatahuay sa aton dira tagsa ka mga area of responsibility. So we salute you. Ginuhalin sa aton sini nga Officer in Charge Police Colonel Bayani M. Razalan. Yes. Sa aton sining oras nga last 10:41 Kini pagkalipatan ng aton sining programa kada adlaw. Ang kapikag balita nato na alas 11 to 12 sang udtong aton sining regular time slot. Siyempre aton sining Ilonggo Caps on air kada Martes with Radio Gyon is kada alas 10 naman to alas 11 sang aga. Yes. Happy morning madra sa aton sining mga market vendors dira sa Banwasang Santa Barbara sa Subong aga. Ang kapamatigit sa aton sining programa. Balik ka Erwin ara si Ma-Art mo da. Wala sila. Ay sa kabulante. Ay kay that time for the information sa tanan man si mother kag si father ni kabalik ka Erwin. So mo no sa pagsuporta man sila sini pinalangga nga bata no kay kabalik ka Erwin. No nagabulante sila. So amo na saludo kami sa mga kautoran naton dira nga nagabulante, naga-travel sila produkto no para kati masuportahan ng aton sila tagsa ka mga pamilya. Yes. So muna kada adlaw no may ara kita nga sakripisyo nga nahimo para sa aton sini nga pamilya. So dapat keep going lang na kag hindi lang kita kataka. Ka bala daw may advertisement na kabalik ka para saan ka ba bumabangon? At saka para saan ka ba or pa ano kanina ng isang kabaliktaran na kanino ka ba umiga o tumatabi? Kung may para saan ka bumabangon or kanino ka bumabangon, kanino ka ba tumatabi or umiga no? Tumatabi no. Ano na yan mo nga tupad no? Okay, sa subong aga. So before we end sa ato nga programa, so may mga pahabol pa nga mga pa-shoutout kabalik ka Erwin. So thank you mga sirs, God bless palagi. So welcome kid Mama Abi. So God bless mada sa inyo, sa imo and to your family. Yes. So kay classmate na dyan, Frenet Kauseng. Nagalantaw man. God bless kita mate, no? Kamusta? Bisita ka man ba makachimpo ka ba? Pero may ka lang sa ako karon. Yes. So thank you so much kid sa pag-monitor sa subong aga. Yes. Kagaris moment kabalik at Vincent antes kita magtakop no. Magata na kita sa mga pila ka mga reminders sa aton sining mga motorista sa mga dalano naton. Ay ang iba na binagakalipat man kung why gina-remind. So always na naton no tandaan no, sa mga motorista naton. Okay no, kaya muna sa aton sining mga motorista sa mga dalanon. Kaya muna bala no, always naton nga ginambal gid ng alungan naton sining kabuhi. Habang may mga pila ka mga individual no nga nagaharas-haras sa aton sining mga dalan, kaya nagadamay pa sa mga inosente kung kaysa nga once nga ma-involved sa sining aksidente sa dalanon is mangintunaan pa sang pagkadula sang ila sining hulam nga kabuhi. Yes, kagamay pa shoutout pagid kabalik ka Erwin. So good morning Sir Idol, si Totko Sobalado, Jorka Solasito, Barangay Tugas, Santa Barbara, Iloilo. So thank you so much gid sa Renato Solasito. God bless gida sa imo. Yes, thank you so much again and good morning. Yes. Sa liwat sa aton sining mga reminders sa Kablikat Vincent no, sa mga motorista naton. I-remind sila kay kagina may nabayan ako sa parte sa pututan. I think mga boundary na sang boundary sa New Lucena. Ang pututan no meto dito kaginang motor nga nagsimplang. Pero wala kita kabalo kung nang rason kay siya lang isa. So siguro doon nagsimplang lang wala kasi siguro gulpe kung magat ang preno. Kag nagpilit bala so mo siguro na outbalance siya. So pagalong-along kay mo na always naton observe bala. Kay every time mag-discuss kita dire, meron kita nga blue baguettes. No, amo siya nga acronym nga blue baguettes, amo nang battery, lights, oil, water, brake, tapos air, gas, engine,
tools and self. So muna i-observe nato na always kay dapat before kita maglarga, lang tawon naman na motor ta kung may mga brake fluid pa na. Basi lapsot ang preno or guba-guba na mga bolt ya. Kag dapat may gamit ka man pang troubleshoot mga kabyanan. So dapat i-observe nato always nagagana signal light. So tanan nga parts ng salakyan, i-check mo gid no before ka maglarga. Kag especially kung medyo layo biyahe, dapat full gas ka. Kag kondisyon ng salakyan mo, naka-change oil ka. Kag hindi flat imo nga guma. Ang importante man dira ka balikat Vincent nga kondisyon ng imo sini nga kaugalingon ang pinaka-importante. Nga kondisyon ng imo sini nga kaugalingon kag hindi lang kita magpalapaw no sa maximum capacity or maximum limit speed limit sa mga dalanaw na may ara iba na bing maximum na is 80 kilometer per hour lang. Like direct mga dalanaw naton 80 kilometers per hour na. Kung sa ara ka sa mga inner lane sa tunga pero sa kilid naton na madlaga na 60 no dapat reduce ka na. Pero pag abot mo sa mga crowded area like ara ka sa proper sa mga tinda sa banwa so dapat dira ka lang na sa mga 20 kilometers per hour. Hinay-hinay kita abot na may galabay, may sikan, may motor, may single, may tricycle. So ang iba na sa mga likuon pala 120 na eh. Iban sa mga drifting. Mga 120 likuon di siyempre sino expect man abi dira nga mag hindi ka matamaan dira kung madisgrasya kasi siyempre kada sigon sa imong nga speed. Abi nila bisang highway restrict. Ala pa gusto ti mo da kahilay-hilay kuno be. Tapos sumimplang ka init. Kag sumalangan mo dira may naga-overtake man dira nga nagarlapa man sa lane di kundi sa sobra mo kahilay sumuhot imos dalom truck gali. Kapin pa dan mga dagko nga salakyan na damo na sa blind spot nga hindi makita. Maliso sila, kibot sila rekan skilled. Kuti ipit ka gid so that is why ikaw ya ang gamay, ikaw ang adjust. Yes. Okay mga dagko na damo na blind spot kabalik ka terwin. So nakabalik ka terwin pagid no tong ginambal mo a while ago nga dapat ang imo kaugalingon bisan ano ka kondisyon imo salakyan kung natuyo ka delikado pundo ka na yung magtulog-tulog or pangape ka dira or inom ka da energy drink no para nga imo nga adrenaline bla mabulubog taw do mga imo dira nga mga nerves no hindi ka matuyo kay delikado kung natuyo ka kibot ka lang pabugta mo ara ka na sa langit abi mo damgo pa lang kalito tuon nga nagalupa ng imo sini nga espiritu we only live once so dapat we care, we need to care for our life no life is precious mga kabyanan. Kag hindi niya mabakar sa bisan ano kadako nga kwarta ang kabuhi kay tay once madula na hindi na balik. Wala na kagway sang baligya nga no mo pa nang ang imo salakyan kung maguba makasagaid mabaklan parts. May mga spare parts na pero ang lawas. Why na? Mo na blano nga kanugo lang sa imo sini nga ginapundar dira pinagit ko mga kapanaminami kadra sa masalakyan mo. Once ka madisgrasya kag madulan ka sang kabuhi ti useless ang tanan-tanan. Mo na nga why pa sang ginabaligya nga biskan na online shopping why pa sang kabuhi nga ginabaligya Yes, ibalik ka pati sa mall wala man sa ginabaligya nga kabuhi why pa sang buy one take one dapat talungan nato no kay isa lang gid ang aton sini nga kabuhi kakita lang gid ang may mayor nga responsibilidad nga halungan ini nga aton sini nga precious life. Yes, kakabalik ka terwen because life is precious ang aksidente laya kabalik ka terwen segundos lang na segundos ha. Isa lang kapisok. A split of seconds it will ruin your life no or even okay lang ako ma-hospital ka pero mas mayo tanin di gid ang pinaka worst dira ya madulaan ka gid sang kabuhi so halunga maghalong kita mga madulaan ka sang kabuhi dira isa libog man sang imo sini nga pamilya dira kaya mo na blano bis ka na patay ka na kaysa na problemahan ka pa may pating gasto sa lubong kag sa mga maya ano mo dira di ba? Yes, damo sa galastuan. Damo sa galastuan sa gyapon. Ang tawag pala naton ni kabalik ka terwen nga memories no. Ang aton pamilya magahanduraw na lang na sa aton. Only memories na lang na yang ma-cherish naton. But kita ang personal ang warm body nga gusto nila tani madugsing na doon law, makupa na doon law, why na? So muna always man aton panumdumon kabalik ka terwen nga kun gaga-drive kita may gahulat sa aton panimalay. May mga kabataan kita especially kung ikaw breadwinner dira. No panumdumon mo pila pa bilog bata mo ano mo mga isa pag dosina dag pagkataan mo. Biray drifting da. Hindi mo na mabalik ibilin mong problema sa asawa mo. So muna. Siyempre kung mga kabataan naman is kulang naman sa paggiya sang ginikanan dira nga nadisgrasya dira karon. Yes. Kundi ano palang mangin resulta sina ano mangin nasalwayon mas aton sini nga komunidad kung hindi sila magiyahan sang insakto. Pag mo pag nakalabalik at Erwin sa subong bala kay ti mga uling tubo naton da drive motor kada mo ko sa nakita wala helmet no lang tapos ga drag race pa wala helmet ha
So ano na lang na ya, mga kabataan kamo, may kumbaga ang buwas damlag na nagahulat sa inyo, kada mo damo pa sa oportunidad. Hindi niyo pagsayangan ang kabuhi niyo sa drag race. Sa mga bla mo kamuti, tawagin na mga kamuti riders. lang manda. Pinagusto ka lang diya karon ka pinakarira, pero wala man nagyapon sa premyo. No? Nami di mo lusot-lusot, sumimplang ka ro kadlawan ko lang ibanda. Gasto pas kog lingon mo. Yes. Pag may nasagidan ka na mamlaydan ka pa. Pag mo na pala nung bilang driver, dani kadako sini nga responsibilidad nga which is nga dapat ay panindugan ninyo kag dapat halong gid dapat no. Kaya hindi lang basta-basta nga kabalo ko mag-drive is okay na. Makapagusto ko na dra karon na borhot, makapagusto ko na dra karon na pang overtake dra. Which is nga way ka kabalo no sang risgo kag disgrasya ang imo sini nga maabtan. Yes, atong gi-mention mo bla kablikater wait kagita nga ang speed bala, may speed limit kita. So di amo na gani no kay kun sobra nimo kadasik, makalupaw kada shin. Abulay na nabawion mo. Nali lang may tumabok o may cross sa imong dalan. Yes. Hindi mo na yung bawi, masimplang ka lang gid. Masimplang lang gid kag simpre disgrasya gid gihapon ang imo sini nga maabtan. Kaya mo na bala sa rule na to no sa aton sini nga physics dira no or sa ano man dira no nga acceleration nga daan. Once nga dasig imo sini nga dalagan, budlay na dira mag brake ka dira. Kagong dasig ang speed ang impact. Impact. Ang patal ang imo sini nga igo no. Fatal injuries. Kita mo na kabalikater nga grabe ka dasig ang kilat. So ang impact dara wasag gid, wasag sunog. So mo na ka dasigo no kung aton sini nga dalagan is medyo mainay, medyo less man ang iya sini nga injury or injury naton. Once nga ma-disgrasya kita dira compare sa dasig gid katama ang imo sini nga dalagan. Yes, kasi proud man kita nga big bike motor mo, proud ka man dira nga taas cc motor mo. Pero ang pride ara. So hindi lang kita magpatamaan man kakapasikat kay amo man isa ang kabangdanan ngati utason taman ka og lingot ang kakabuhi. Kagamayo lang kung imo lang sing kabuhi madamay ka dira karon sa mga inosente dira nga kabuhi. Kung gusto mo na mag pinasikat ka imo ko sang imo sini nga karsada, imo ka sang imo sini nga dalan, ako na wise ang magpailabot sa imo. Gusto ko dapat na dalagan na sigdasig kung may imo kaya kulingon na karsada. Yes, kabalikater kag kinanglan mag double time gid kita or mag doble halong gid. You know why kabalikater daan kisa hindi lang kita ang gagamit sang dalan tsakto nang bal mo dapat di mo kay mo yan dira ang aton sini nga dalan or nagalabay. Halimbawa na ikaw yang nagahalong or mga kauturan mga upod mo diri gahalong sila kay natipigan nila kabuhi, ikaw mismo nga haras-haras. Ikaw timoto yang nagdalahig sila. So amo na dapat ya maghalong ka. Kay hindi lang imo ka galingon kung ga-drive ko sa bisang salakyan or motor, hindi lang imo ka galingon na isip mo dapat ang iban man pareho mong driver. Kay iban na sila galong na sila ya. Take ikaw karon niya dalaygon mo pa sila. So muna bala. Sa aton sining oras nga last 10:53 na saga. Comment ka kabalikat Vincent kasi may nabilihan pa kita nga mga greetings. Sa tanan amon nga wala ma shoutouts no gina-shoutout ginamon so far so good no. Sa naka-type na no, okay naman Pwede naman boss. Sa naka-type pa Dragula mas no, send na lang boss no sa aton sining kape kag balita program. Kinitanay naman kita boss no sa aga no, alas 11 naman kita. Dob alas 12 sang udto. Sa aton nga programa ang kape kag balita. Kad nagapasalamat gili kita no sa aton sini masubra 51 mil aton nga mga followers. Kag rin napasalamatan na no, blessed kita kamera kita 7,000 no, imagine 7,000 nga mga live viewers sa Sumungaga. So thank you so much gino sa inyo always nga pagtutok sa aton sining programa ang Ilonggo Caps on Air. Yes. And of course, nagpasalamat kita no sa liwat no sa opportunity nga ginatag sa local government unit sa Santa Barbara. Subukan na ni Mayor Dennis Superficial. Yes. At siyempre sa aton sining station manager no sa Radyo Ogyon Santa Barbara. Kay Sir Buboy Sokal dito. Sa management and staff no sa Radyo Ogyon. Kaday sa aton sining technician no kay Sir Genesis Demilio, kay Ma'am Zoila, kay Ma'am sino pa kay Kablikat Vincent, kay Ma'am Bimbim, kay Sir Medina, kay Sir Larry di Atras. Sa tanan naton dira nga mga kaupon no dira sa Ray Shudina. Ray Shudina I mean. Okay, no, thank you so much guys sa inyo sining nga pagupod sa aton sining nga programa. Kinitanay naman kita same episode no, same time next week next no, sa Tuesday. Yes, kay sa liwat happy birthday gid sa liwat sa tanan. Most especially no sa aton sini Amay no sang Iloilo Police Provincial Office, no officer in charge Police Colonel Bayani M. Rasalan. Sir no, God bless gid sa imo. Kag happy birthday gid sa liwat. Happy birthday. Thank you so much guys sa inyo sining nga pagupod sa aton sining programa. Live kita nga naka-broadcast no diri sa Kablikat Multimedia Convergence Center sa Kalawani Dr. Amiloy.
Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, Ligtas ka. Sa ngalan sa aton Officer in Charge, Police Colonel Bayani Razalan. Sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo. Inyo nangin kaupod sa subong agang inyong mga kabalikat. Sa technical side, kabalikat Patrolman Kenneth Ang. Ako naman, Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Ako naman, Police Corporal Vicente Blusa Jr. Inyo, masaligan.